Kag sa number 1, Bagyo Verbena mag-aagi sa Visayas subong nga gabi tubtob bwas. Angot dira atong hibaluon ang lakat sang panahon upod kay Romeo Subado. Ming, kumusta ang bagyo? Barb, yan ang aton nga latest nga weather update gikan mismo man sa update sa Pag-asa aton ini-explain sa hiligay nun para mas maintindihan sa aton nga viewers para makahimo sila sa nagakaigo man nga mga preparasyon. Barb, 1:30 kainasang aga no ang bagyo nga Verbena ang naglandfall na sa may Bayabas, Surigao del Sur. Kaina, mga 1:30, dito siya una nga naglandfall sa Surigao del Sur. Gina-forecast sang Pag-asa nga ini si Verbena, iya ini nga subayon ang Visayas, sumugod subong nga hapon, tubtob sa gabi, kag bwas nga adlaw. So i-cross niya from Surigao, pakadto sa, diri sa aton sa Magatabok siya, Surigao, Bohol, to Cebu. Ang Cebu actually ilang ginatansar nga mga by 2 a.m. maagi siya sa Cebu kag next Negros mga around 4 a.m. But ina forecast lamang, hindi pa na siya sigurado gid nga right at the moment nga amo ng oras dra gid malabay ang bagyo nga Verbena. So gina-forecast nga tubtob karon sa kaagahon, tubtob bwas magapadayon siya sa pagtabok sa Visayas, no. Kag Miyerkules nga adlaw gina-expect nga magagwa na ini si Verbena sa West Philippine Sea. Sa karon ang kabaskog ni Verbena yara sa 45 kilometers per hour. Bipagpangmadlos ini nga 75 kilometers per hour kag padayon nagagiyo westward nga sa kana sigud nga 30 kilometers per hour. Sa karon ang Negros Island region kag iban pagig mga probinsya sa Visayas padayon nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Ano bot silingon sini? Wala ini nag-refer ya sa pagbubo sang ulan. Ang iban sa ato naghambal nga signal number 1 pero nga wala nagaulan. Signal number 1, botsilingon wind signal, ang kabaskogon sang hangin nga dala sang bagyo. So kung nagabagita nga wind signal number 1, hindi siya amo sila kakusog ang hangin pero pwede siya makakos sang mga minor damages. Unlike ya sa bagyo nga Tino nga na-experience natin sa November 4, naglabot kita sa wind signal number 4. So siya doon sa kakusog, ari naman niya, mahina-hina yung kakusog pero sunod sa Pag-asa ang balantayan ang volume sang ulan nga dala ni Verbena. No, 100 to 200 millimeters ang ulan ang ibubo niya bot silingon. Ang abusin ni kadamol nga ulan mahimo makaresulta sa pagbaha no sang mga bakita nga 100 to 200 millimeters bot silingon pwede siya magresulta sa pagbaha sa mga pila ka mga lugar, especially sa mga kilid sang suba, mga nanubuan nga mga lugar. So pwede siya magresulta sa flash flood kag landslide. No, so amo naglalikawan naton nga ma-experience na sang aton nga mga kauturan. That's why samtang may panahon pa nga mag-evacuate pagbiya sa aton nga mga tagsa ka lugar, kung nilara kita lapit sa mga kasubaan or sa mga kabukiran nga prone sa landslide, magbiya na nga daan samtang temprano pa, no. So ang in-expect by Wednesday pa makagwa ining bagyo nga Verbena sa diri sa kung makalabot siya sa West Philippine Sea. So starting tonight hasta sa kaagahon tubtubwas aga expect naton nga malabay ini siya sa Visayas. So dapat doble sa paghalong, no. Ang weather report wala siya nagakaulugan nga dapat mahadlo kita. Dapat mas maayo nga may ihibalo kita para makahimo kita sa nagakaigo nga preparasyon. Balik sa imo, Barb. Klaro mi nga, madam, magiging salamat, Romeo Subado.